Aray padayon nga ginabaisan, mga kapuso, pagpanukot sang connection fee sa water tank project sa Arao Relocation site. Ginapauntat sa Bacolod City LGU. Yaring balita nga itong kintutuka. Nakami sa talagyagon ko nga masakit nang wala sang tubig. Gusto na mo na tubig! Tubig! Ang ginahanlan ta, tubig! Gidya, tubig, gidya! Matapos yung takeover sa Bacolod City LGU ang operasyon sang ginabaisan nga overhead water tank project sa Arao Relocation site, ginpauntat naman karon ang pagpanukot connection fee nga 1,600 pesos. Ini ang solusyon sa LGU mentras ginapaabot pa nga magpatunga ang Department of Human Settlement and Urban Development. Agud dihitimo nga pormahon ang asosasyon sa homeowners nga magadumala sa proyekto. Ginmando man sa LGU nga otdon ang illegal nga koneksyon sa postes ng kuryente kang ibalik sa solar ang source of power sang tubigan. The reason why we created a solar water system para hindi na magsalig sa electric supply na halin sa Seneco. So kung makita naton nga daw kulang, then the solution is dugangan. Manog isa na kasi manang nga ginpaakas ang illegal connection sa kuryente agun mapaandar ang water pump. Galing kadaman sa mga residente, nagapanghakroy, bangod, wala sang tubig nga magamit. Kan mabuhi kami sa tubig, isa di kami kakaon, isa kadlaw. Kung may tubig lang, makainom kami. Amula nang importante, gid. Gani singgitan karon sa mga residenteng apektado sang pagbinangigay sang ila matupad balay. Aksyon na sang gobyernong issue agun mabuhiran man ang ila kabudlay sa relocation site. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.